Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 17 na bulan sang Marso tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, korpyo sa mga nag-edad 18 panubo ginpatuman sa syudad sang Cadiz umpisa kagabi. City Health nga opisina ginahulat pang resulta sang COVID-19 testing sa 7 ka mga kapulisan o kon 7 ka mga pasyente. Minor nga resyapleng ginpatuman sang kapulisan sa Negros Occidental. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ari ho, nagapila si Presidente Rodrigo Duterte sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, nya abi untatan taanay ang pagpang-atake sa mga soldado kag kapulisan. Ini mga ambush, engkwentro, kag iban pa. Kasunod sa inya deklarasyon sang enhanced community quarantine sa kabuk-usan sang Luzon. Kay suno kay Presidente Rodrigo Duterte, ceasefire lamang sa karon, ilabi pa nga nagatingwa ang gobyerno agod mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Siling sang presidente, kon himuon ini, kag konsundon ini, sang komunista, maayo nga kabubuton ang iya ibalik para sa grupo. Kon ano inang maayong kabubuton, ulaton ta, kag kon balabatunon sa mga komunistang rebelde. Upod sa iya sini armado ang New People's Army, ang pangabay sang presidente. Kung ako ang pamangkuton, kaugalingon nga opinyon, sining karon pitipit gagkahimtangan. Sining karon ang tanan dapat magkooperar kag magbinuligay. Ano ka man nga sikta, ano man ang imo sini kausa, gobyerno, New People's Army, pila ka mga ginatawag na tuntulisan kagiban pa. Hindi ini panahon sa pagpakig-away, hindi ini panahon nga magpinatyanay. Panahon ini nga magbinuligay kita para mapunggan ining kagaw
nga nagalapta sa bugos nga kalibutan, mapungga naton ini pagi sa pag-isa, kooperasyon kag pagbinuligay sang mga Pilipino. Hindi naton pagtugutan nga magdamo pagid ang mga biktima sa COVID-19. Kada isa may obligasyon. Untatanta na ya ang mga kausa kag iban pa nga mga ginalantaw naton nga mga kaugalingon lamang nga mga pagtuluuhan kag kausa. Isaon ta sining binulan nga ini, tinuig nga ini, ang puwersa isahon, mag-isa kita batuan ta. Ining balakian nga makamamatay ang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer.
Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na morning. Bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental sa mga merkado morning. Kamusta ang aton kaagahon? Kamusta ang aton pagpulupanilag sa palibot? Sa mga mall kahapon, nang laka-laka ang nagakadto sa mga mall. Ang mga balaligyaan, restaurant, kag iban pa, ginalangawan. Pipila lang ang nagalagaw sa mga mall, kay medyo may katahap na gasaka ang biktima sang COVID-19, gasaka ang mga nagkalamatay. Kadelikado amo ng bilog nga pungsod Pilipinas sa karon, masig mando ang tagsa ka local government unit. Ang aton suwestyon sa inyo kung ano ang ginahambal sa aton gobyerno, patiho naton para man ina sa aton ikaayong lawas. Hindi kita direklamo. May mga sulat na sa social media nga daw daw sila pa yung maalam sa gobyerno. Sunod lang kita kay para ina sa aton kaayuhan. Aber, tikaon kong aton patrol, nagalagulad na sa mga merkado. Kamusta man, apektado bala ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Gaman subong, Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, ang sitwasyon subong no sa pila ka mga
lugar sa syudad sang Bacolod, ginlabyan man sang patrol ang area mismo no sang Burgos Public Market nga madamo sa gyapon sa ato sining mga kauturan nga nagabaligya sa nga ila sining nga mga paninda, especially isda sa Burgos Public Market. And this time subong action pred kay ti sa pihak sining nga sa ikaduha na kaadlaw sa gyapon sa nga aton sining general community quarantine no action Fred diri sa area sa syudad sa Bacolod. Subong ang patrol line diri sa area sa borderline sa mismo sang syudad sang Talisay kag Bacolod sa borderline mismo action Fred nga mas jutay subong ang nagapasulod na diri as compared kahapon, pero sa pihak sini along the borderline sa gihapon ari ang sitwasyon sang aton mga kapulisan kag miyembro man sang DOH action Fred nga nagakuha mismo no sang temperature sa aton sini nga mga kauturan paagi man sa thermal scanner. So ang sitwasyon diri sa area nga ginaman man sa mga katapo sa Bacolod City Mobile Force Company pagagapila ka mga miyembro man mismo no sang DOH ang ibang diri action pred way patulog still diri action pred ang kuan subong ang sitwasyon ang tanan nga mga salakyan nga nagapasulod sa syudad sa Bacolod makitaan man sa ato sin nga Facebook live nga ginaparahan sa mga katapo sang mga kapulisan ang proseso pulis kag ang mga miyembro mismo no sang DOH ang nagasaka man sa pagkuha action Fred sang body temperature sa aton sining nga mga kauturan paagi sining thermal scanner bal action Fred. Kumusta huntang sitwasyon kay compared kahapon nga mas madamo no nagpila ang aton sining mga kauturan panaog sa mga salakyan especially ang mga panglakaton lamang pero this time ang mga kapulisan naton kamusta hunta ang ila sining kagahon kagang miyembro man no sa mobile force company. It seems kay number one diri they have the protective gear, may face mask action Fred pero may uyat kada isa sa ila sa thermal scanner. May mga truck man diri si madam no si sir kamusta ta sir kamusta ang aton sining kagahon especially may mga problema kita especially sa pag para sa mga salakyan ang may mga reaksyon man ang aton sining mga kauturan samtang ginaparahan ninyo kag ginakuha ninyo sa thermal scanner sir. Wala man nag-cooperate man ang mga puloy. Ang kasama mga pasahero, kinoperate man sila. Okay, mga gana. Subong nga, gamis, damo-damo ba yung ano? Gamatamat na damo ang pasahero. Subong nga damo. Binyahe. How about sir ang aton sing mga motorista going north going Bacolod halin sa north? May mga kahapon ni sila mas madamo as compared mo subong? Mas madamo sang kahapon subong lugar no na kayang iban ga early sila kay kung mag-adlaw na sila gagutok na mga sila mas gutok adlaw na so mga early sila subong ay para makaganagan sa traffic. So sir basin may mga kauturan man kita nga may mga reaksyon o kung mga mixed reaction diri iban nagabato sa pulis ginapamangkot nga ginaparahan sila. So, para wala man sa may gari, kay kabalo naman sila mga para man sa atong seguridad sila. Kaya po, correct man ang tanan ng mga motorista. Tanan ano. Aksyon Alvin. Yes, action Fred. Ang ipamangkot amo ni. Sino ang ginatugutan halin sa norte kagalin sa sur nga makasulod dire sa Bacolod? Sir, sino ang mga ginapahanugutan ta halin sa sur, especially di halin sa norte, nga makasulod diri sa Bacolod? Sir? Sino ang ginapahanugutan, sir? Ang mga halin di sa norte, pakadto diri sa Bacolod, ano ang mga ginapahanugutan diri? Dahil lang ito kay action na, Fred, no? Dahil lang kayo mamangkot mo sa saya sining upod. Si sir, no? Sino ang alot? Ang ginapahanugutan ano ni mga salakyan lamang mga tao mga nag-opera kung ano action yes sir halos tanan ginapanunutan magsulod pero makooperate ng gito pa gano basta importante makooperate lang sa
sa buong daw thermal check ta. Dapat ara gi sila kag hindi. Iban wala naman sila kapasaway kay gina-allowed mo sa buong buwa ko sulod. Yes. Okay, action na, Fred. No, halos ang tanan, ang sitwasyon di reaction, Fred, sa tunga mismo sa dalan, ang mga katapo mismo sa mga kapulisan mo mismong naga-checkpoint and at the same time, dala diri ang pagpangabay sa, hindi na manaog, action, Fred, why na sila kapanaog mismo sa salakyan ang mga driver kagiban nga pasahero kundi kinaabrihan na lamang action pen no ang ila sining windshield ang ila sining kon bala bintana sang salakyan kag ginakuhaan sang the body temperature paagi sa thermal scanner and amo ni action pen ang ginahimo man sang iba not just police alone but definitely ang mga miyembro mismo sang DOH kag iya sang syudad no kaangay sini action pen nga gina abriman ga-cooperate man action pen ang aton sini nga mga kauturan nga sila mismo nag-abri sang bintana para makuhaan mismo no sang body temperature si ma'am sa action radio kamusta kamo halin pa kamo kagabi ma'am. Sige, may mga ga-istorya pa sila action pen no? May mga naga-supervise pa sa sining kagahon si ma'am sa action radio dali lang gid ma'am no so for ma'am may mga nakita may nakita na kamo pagi sa thermal scanner nga may mga problema o ginahilanat kung ano man. So far sir wala pa man sir First experience ninyo subong sa pangkabilugan ano ni kaya niyo pa sa nila maghapon. Hindi sir wala kami karon alas 8 sa aga. Kay 12 hours kami sir. 8 p.m. Bali 8 p.m. to 8 a.m. 8 a.m. So mas nagaganagan subong as compare mo kapon nga ano oras ka man tapos ang kadamo da tao gabi. Tamo gid ang gabi sir. Tamo gid tao. So far wala ka mo sa may nakita nga pero preparado man in kaso gid man magluwas sa mga face mask mo. Oo sir. May mga equipment man na sila sir sa hospital. I-refer mo lang na namon. Kasi aragin man kamo makita ninyo nga kinahanglan at refer lang sa hospital. Ma'am, salamat din ma'am. Iya ka mo sa DOI. Iya kami ka DepEd nga JO nurses. Okay. Sa DepEd man action na Fred no. Mga nurses man. So, amling yung sitwasyon diri action Fred no sa area sang along the borderline sang Talisay kag syudad sang Bacolod. So rekta diri sa area with action Nani Kiraw, action Alvin Graba. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Hindi ko makuha ang mando nga kinanglan community quarantine kita. Siling sang aton mayor, kinanglan kung wala ka malang ya sang ado nga transaksyon, importante des Bacolod, alin sa sur kag norte, hindi ka magsulod. Magluwas lamang kung empleyado ka, may ipakita ang ID kag iban pa, amo na bla. Daw hindi ko maintindihan kung ini ginapatuman, amo ni bla ang ginbutang nga mga kapulisan kag pila pa ginaton ka mga utod. Klarohon tala karon na kung ano gid ang mando diri sa syudad sang Bacolod. Kay kunti gwa pasulod man lang, wala pulos gapon nga pinaguston man lang sulod, hindi bla nga dapat usisaon nga kung wala ka man lang yasang trabaho lagaw kalis Bacolod, hindi ka pwede pasudlon. Kinalan ina nga bagay klaruhon naton. Magod na ka community quarantine ang syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, kalite ninyo. Padayon, alas 9 sang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon sa Life Extension Clinic. Iniya por sigurado nga machikyar ikaw, libre, komportable, matinlo ang Life Extension maserbisyuhan gid kamo. Importante sa tanan makabakal kamo sa kay sa Life Extension
mapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang botsingon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kagaiping nga kapungsuran, ang panawag sini super latihan nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang life extension nga sangasang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Aber, diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo,
korpyo sa mga nag-edad 18 panubo ginpatuman sa syudad sang Cadiz umpisa kagabi. Balita Kapitolyo. Detalye si Leopold kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Bilang tikang agunto nga makabulig man sa kampanya sa nga gobyerno subong batok sa makamamatay nga COVID-19, ang lokal nga panguluhan sa syudad sa Cadiz nagapagawa sa public advisory sa tarang nga pamulyo sa syudad nga naga-implementar sa ginatuwag nga curfew. Sakop sini ang mga taga-Cadiz nga nag-edad sa 18 anyos panubo. Nagumpisa ini kagabi alas 10 ang takna tubtob kaina alas 5 sang kaagahon. Ini ang magapadayon buwas nga adlaw Marso 17, mag-aumpisa naman alas 9 tubtob alas 5 sang kaagahon. Marso 18, mag-aumpisa alas 8 sang gabi tubtob alas 5 sang kaagahon. Nabaluan nga may pilaman ka mga syudad kag banwa ang nagaplano man sa pag-implementar sa nga curfew agud to nga matap na kag mapaganhagan ining nagalapta nga peligro o kon kabalaka dalasang COVID-19. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinubia. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:11 na. Ari ho, nakabakal na kamo sang habon 100% natural, wala sa ginsimpon nga chemical puro-puro kag ini makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga hamon. May antioxidant na may anti-wrinkles pa. Amo ni siyang gamitan nyo. Maghugas kamo sa inyo kamot para malikaw kita sa kagaw. Malikaw man kita sa pagkurinot sa aton panit para sa hubin kag priskong kakutis. Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ag kutis ka maghubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 34-4. Una nga bula, resulta 34 kag 4. Second draw, ikadua nga bula, 25-29. Ikadua nga bula, resulta 25 kag 29. Third draw, ikatatlo nga bula, 10-27. Ikatatlo nga bula, resulta 10 kag 27. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and tanuds, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay. Tibay, Tanduay. Oh, inuminom na Dr. Alfred's Green Coffee with stevia extract. Namin ni siya. Kung may diabetes ka, kay wala ini kalamay. Natural sweetener lang. Manami man ni siya. Kung daw hindi ka kaitsarbla, tatlo kadlaw, delikado. Kaya ang Dr. ni sang phytonutrients. Panawag sa iya, natural colon cleanser. Kaya kung matinlong colon mo, malayo kita sa masakit. May mga utod kita nga kabudlay, oo. Ang nagasulod sa aton, lawas na magwa na siya. Kung hindi magwa, delikado. Kapi-kapi ka lang, enjoy ka lang sa Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kagtanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Do kabudlay gid sundo, no? Ini balang panawagan nga kinalan magsakay ka sa mga dipasayro nga salakyan, kinalan may antad gid. Diri sa Bacolod kapon nanilag ko.
Hindi gid pwede sa di pasayro nga salakyan. Kundiin pagagutok daw na namian ang driver kay man ang ginalaga siya income. Wala siya ka paminsan ang COVID-19 na kung isa nga daw na lugar gadulog pa mapasaka papasayro. Wala iya sang distansya. Ga iniptanay ti kabudlay no. Pwede ko tanin ni sa mga taxi kaulang isa pwede ya antaranay kamo ka driver. O kon ipatuman abi por ehemplo sang series liner nga may uluantad ang mga pasahero, pwede maimo na ya. Diri sa Bacolod kapon gaplo panilag o gaplo pungko ko skileda gamantay sa lakyan ga panilag la. Gutok lang pasaka pa, ti wala gi distansya. Kaya ang ginalaga siyang driver, makabayad siya sa iya arkila. Amo niyang kamaturan da. Bahala ng COVID-19 ang iyaya. Ang importante, maka-income siya, mabatak yung arkilaya, may bring home siya, kag mabayran niya ang arkila sa salakyan nga gina-arkilaan niya. Amo ning pinakabudlay gid, tumanon ining palayag sa gobyerno nga kinanglan may distansya gid. Kabudlay no? Kung ikaw driver sa di pasayro nga salakyan, aber ang karga mo 12. Kung 12 pasahero mo, karga ka lang 6. Di, bakal ka gasolina, hindi ka bayad. Pakanto pa kari, 6 na gabi para antaranay. Di, hindi gid pwede. Di kapon, may aragi mga wala unod. Pero kung maglabay ang gutok, gutok man. So wala gid, gatawag, distansya. Ay, kabudlay. Kabudlay, basta bulsa na gani ang igoon, ang tao do gapabungol na lang. Nyate kon magdistansya ko, kag magkuha ko jutay nga pasero, kamo mabayad sa arkila ko? Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Resulta sang luto pagkatapos ini. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur halin sa Bago hasta sa Hinubaan, para man ini sa inyo nga proteksyon while we avoid infection among the residents of Bacolod. It can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kag ang iban pa
nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na, Santon Plus Herbal Oil. Amo ni siyang balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon sang badamo nga herba. Kung gapalanakit ang kalawasan, ang kalutalutahan, epektibo ini. Kubag butod ang tiyan sang kabataan, sakit yan, sakit puson, amo ini. Ang inyo bakla, ibanyos ninyo, kay sigurado ini siya makatambal sang palanakit nga ginabatyag sang inyo sini kalawasan. Bakal kamo san puluyan sa tion sang pagkinahanglan kag emergency inyo gid ini mapuslan. Ang santon pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na, standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita. Ang jackpot 79 milyones, 79 million. Kombinasyon in any order, 54, 10, 45, 41, 49, 12. Resulta sang 655, 54, 10, 45, 41, 49, kag 12. Sa ilo kita 645, ang jackpot 8 milyones, 8 million. Kombinasyon in any order, 5, 26, 12, 9, 24, 8. Resulta sang 645, 5, 26, 12, 9, 24, kag 8. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease.
Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the provincial infectious... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na, Santon Plus nga magtunaw sa mga bukol nga nagatubo sa lawas. Kung may kapan nga bukol tunawa dayon abyan, basi mangin malignan pa ina. Ini mga goiter bukol sa baga, tumor kagiban pa, sa nguna ginapaoperahan ina. Ang pagpaopera maayo man, o galing may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule ang mga bukol nga magtubo sa lawas, iya ina tunawon. Mas mabaskog pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule ikombinar nyo sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siya ang kinanglanon ta subog nga panahon bangod sining kagaw nga nagalapta. Kay kung naka-Mighty C ka, mabakod ang lawas, mabakod ang immune system. Hindi ka dali tapikan trangkaso, ubo, sipon, hilanat, kag iban pa nga pamalatian. Kinanglanon ta ini sining ipit-ipit nga panahon subong nga kadelikado sang pamalatian. Ang pag-upod sang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, isa kadako gabulig sa aton lawas, kay wala man ni gabulag ang duha gaupod permi.
2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag may TC mabakal na pagi sa online kag pwede ba deliver sa tagsa ninyo kabaga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na diri kita. City Health nga opisina ginahulat pa ang resulta sa COVID-19 testing sa 7 ka mga pasyente under investigation. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong Aksyon, Fred, nagapabilin nga COVID-19 free ang bugos nga syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. Ginahulat sa karon nila Aksyon, Fred, ang resulta sang test sang 7 ka mga patients under investigation o kon PUI nga gina-confine sa karon sa nagkalilain nga mga medical facility diri sa mga syudad sa Bacolod. Sa 7 ka mga PUI sa Aksyon, Fred, 5 diri ang mga lalaki kag 2 ang mga babayi nga mayara sa nga travel history sa Negros Oriental, Manila kag abroad. Aminado Aksyon, Fred, si Tan nga naapektuhan ang pagpadala sang CHO sang swab test sa mga palaabuton pa nga mga PUI bangod sa ginapatuman nga travel ban. Bangod sini nagsuwestyon si Vice Mayor Alcido Familiaran nga posible nga magpangabay sa militar sang military plane para mapadala sa RITM ang mga specimen sang mga palabuton nga mga PUI. Sa tuyo Aksyon, Fred, nga may baluan kung bala negatibo o kung positibo sa COVID-19. 5 males, 2 females, travel history ang 2 from abroad, ang 5 locals, Manila and Dumaguete. Samples taken, waiting lab results na kita. So far, halin sa previous to, wala kita sang confirmed nga case. Nabatian si Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office. Ugali ang mga kaaksyon ng pag-inom sang life extension. Ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga mag-inom sang D3. Mabakas sa life extension clinic Building Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. In the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago, hasta sa Hinubaan, para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod. It can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede
sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-inchendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern,
of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Diri kita, minor nga reshuffling ginpatuman sa kapulisan sa Negros Occidental. Detalye sini upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, please go ahead. Mga Action Fred, Epektibo Marzo Jeff, pila ka mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office ang ginpang reshuffle. Una diri gikan sa Pulupandan Police Station bilang Chief of Police, igasaylo si Captain Larry Chovicio sa Nocpo Headquarters, kag pagabusla naman ni Captain Junji Libang gikan sa Headquarters. Pagabusla naman bilang Chief of Police ang Don Salvador Benedicto ni Lieutenant Ignacio Javier nga gikan sa Headquarters, si Major Gerald Muya nga isaylo naman bilang Platoon Leader sa 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Gikan sa 1st NOC PMFC, ipaamtang bilang Deputy Chief of Police ang Kabankalan si Lieutenant John Paul Tabuhara. Si Major Ruben Parito sa Isabela PNP ang pagabusla naman ni Captain Joseph Partidas nga gikan sa 2nd NOC PMFC. Samtang ang Deputy Chief of Police ang Escalante nga si Captain Ronald Santillan ang igabulos kay Captain Richard Farito bilang OIC sang Candoni Police Station. Sunod kay Public Information Officer Major Edison Garcia, ini nga reshuffling ang normal na lamang bangod nga mga opisyal sang kapulisan nga nagduha na katuig sa ila sini nga puwesto. Balita alin sa Nocpo ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Mga blatter entry pagkatapos ini.
Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53, pipila lang. Ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, ginabulong karon sa ospital ang isa ka barangay tanod sa idalom sang barangay 2 diri syudad sa Bacolod matapos nga ginlabo kag gintiro alas 9:30 antak na kagabi sa Purok Lampirong, Barangay Docs. Ang biktima diriging kilala kay Donardo Almirante. 39 anyos nagapuyo sa amuman nga lugar. Now, sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Corporal Jackie Vargas, ang investigador sa siring nga kaso, ang biktima Action Fred unang nga ginlabo kag gintiro sa nga ginaligar suspect nga kanday Oliver Olvidado, Felix kag J.L. Olvidado lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Now, sa inisyal diri nga pagpangusisa man ni Vargas, si Almirante Action Fred manog pauli na kuntani sa ila sining puluyan sa nga ginbalabagan diri ni Felix kag ginali na lang siya ang ginlabo kag gintiro man sa ang biktima makatatlo kabes. Karon ang biktima ang gindalaman sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital para sa pagpabulong sa follow-up operation sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 2. Nadakpan kaday Felix kag ining si Oliver Olvidado kag karon priso sa custodial facility sa Station number 2. Ang motive diri Action Fred, ginpasibangdan ang biktima ang iningatanod bilang police asset. Sa bagon bansa dinumtanay, ini siya ang ginlabo na kag gintiro pa. Balita, reports ang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer.
Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga kaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang Aksyon Radio Philippine Standard Time. 1 minuto ang nabilin, mapangot kita sa tak na alas 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.